Nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa timon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure,
failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multipurpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiyon nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akika kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigog mo. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio, Bombo! Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, ginhandaan ko si Trent para sa birthday niya. Apang amo na lang ang akon kabalaka. Nga wala gid makapauli si Trent sa birthday niya. Nakaligad ang isa ka semana, wala gid nakapauli si Trent. Isa ka adlaw sina, nakita ko nga may auto nga nagdulog sa atubang balay ni Trent. Gani nalipay ako, tungod si Trent gid ang nag-abot.
Apang sabay lo nga malipay ako, nasakitan gid ako sa akon nga nakita, nga si Trent kag si Raquel ang magkaupod. Sa pagpadayon ko pagit. Mapauli na lang ako ah. Wala na ako sang klase. Jade, madali lang. Raquel? Pwede ko bala ikaw nga mahambal? Sorry ha. Pero madamo pa ako sang hilikoton sa amon. Oh, please, Jade. Okay na sa akon, Raquel, nga ikaw ang ginpili ni Trent. Okay lang ah. Kag naghalin man lang gani siya, nga wala kami makahambalanay bisan ano. Mahal ka ni Trent. Kung mahal niya ako, nga wala niya ako pagsapaka. Kaginbayaan lang niya ako, nga wala malang gani kami maghambalanay nga duha. Ikaw ang ginpili niya, kag hindi ako. Hindi siya makabati, Jade. Anong siling mo? Hindi makabati si Trent. Amo ina, nga wala siya nagaistorya sa imo. Nadisgrasya siya sang adlaw sang birthday niya. Ginpangabay lang niya ako, nga idulong siya sa ospital. Nagpangabay lang siya sa akon. Naupdan ko siya pauli. Agod nga kung makita mo siya, kaugtan mo siya kag kalimtan. Ginhimo niya ina, Jade. Apang hindi ka niya masabat. Bagod hindi siya makabati. Para ini sa imo, nakahibalo ako nga hindi maluyag si Trent nga ihatag ko ini sa imo. Nakita ko ini sa iya bulsa sa mag-upod kami pakadto sa ospital. Ospital? Oo, Jade. Ariyo, basaha ini. Para sa babayi nga ginakabig ko nga isa kaabyan. Sa sulod sang madamo nga tinuig. Para sa babayi nga nagahatag sa akon sang kasadya sa sulod sang madamo nga inadlaw. Nakatumdum ka bala sang adlaw nga gintawag mo ako nga alien? Mga bata pa kita sadto. Nagahampag ako sadto sa kwarto ko. Kag hinali lang. Nagabot ka. Kag ginbutog mo ako pagwa. Nakay ba na ako balangas sang adlaw nga to? Maripayon ako. Bangod balain ako nga tao nga nakilala. Nadula sa ako ng kasubo nga ginabatsyag ko. Ang kahidlaw nga nabatyagan ko sa akon mama kag lolo, nabuslan sang kasadya. Kabakapila ka bises, kagintabog ko ikaw. Bagod nga hindi dapat nga mabuslan sa kasadya ang kamingaw nga akon ginabatsyag. Nadula ang mga tao nga mga mahal sa akon kabuhi. Kag hindi ko mahibalaan ang kabangdanan. Para ko maglapit ako sa imo, kag madula ka man sa akon. Apang wala matabo ang ginapaabot ko. Wala ka madula sa akon. Sa kada adlaw, naging party ka sa akon kabuhi. Tubtob nga nag-abot ang tion, nga nagabugtaw ako, nga ikaw galing akon kabuhi. Mahal ko ikaw rin sadto, kag tubtob sano. Nadumduman mo ba lang gin-istorya ko sa imo parte sa mga alien? Ginkuha nila nga aton mga mahal sa kabuhi, kagindala sa ibang nga planeta. Ako naman subong ang nakatakda nga madula. Kag dito naman ako maistar sa ibang nga kalibutan nga malayo na sa imo. Sorry nga gintalawan ako nga ihambal sa imo ang tanan. Tungod na hadlok ako nga maglay ng pananaw mo sa akon. Kag magpalayo kaliwat sa akon. Trent. Sadiin siya, Raquel. Ato siya sa ospital. Kinahanglan niya nga maoperahan. May kasiguraduhan bala
nga mag-ayo siya, Raquel? Wala sang kasiguraduhan, Jade. Mahimo nga mag-ayo siya. Tapang mahimo man nga hindi na. Nagalakat-lakat ako diri sa Guasa Hospital. Sa garden nila. Apaw na ako sa babatian. Bisan hagong na lang sang hangin. O kunhuni sa mga pispis. Gusto ko nga magwa. Gusto ko nga ipakigsumpong ang akong kaugalingon. Apaw na ako sa mahimo. Paano kung hindi magdaog ang operasyon? Paano kung hindi ako mag-ayo? Paano kung hindi ako makabati tubtub sano? Luyag ko nga maging normal ang akong kabuhi. Apang paano? Paano? Naghinulsul gid ako. Sang nahibalaan ko nga hindi nagali makabati si Trent, sang ginsugiran ako ni Raquel. Gani nga ginpamangkot ko si Raquel, kundi si Trent, kag ginsugiran man ako ni Raquel nga ato ini sa ospital. Sa pagpadayon ko pagid. Kay Jade ini mensahe nga nabaton ko. Basahon ko ini. Magpauli ka na. May sorpresa ako sa imo. Ay, ani ka. Balusan ko siya nga mapauli na ako. Wala ako nga natakaran si Jade sa pagulat sa ako. Patasigon ko pagid ang pagpadalagan sa auto ko. Bah, ang lalaki nga to. Kilala ko ato ah. Nagwa sa isa ka restaurant, kaupo ng isa ka babae. Ara, nagsakay sila sa auto. Si Papa ato ah. Siya kita to. Ari ka, sundon ko sila. Kinahanglan magkahibalo ako sa kamatuuran. Kinahanglan magkahibalo ako kung nga asa sulod sang madamo nga tinuig. Wala ko sang pamilya nga mapulian. Ato na, nagdulog sila sa isa ka hotel. Madulog mo na ko dira. Sundon ko sila. Manawag ako diri sa auto. Ato na, hingabutan ko si Papa. Papa! Papa, madali lang! Nagbalikin sila nga duwa. Nagtango sa iyang babae kang maghalindayon. Pa! Papa! Oh, Sansuya. Oo, Papa. Ako ini. Anong kinahanglan mo sa akon? Kinahanglan pa ba lagi pamangkot mo, ina, Papa? Nga ginbayaan mo ako kagang iloy ko? Hindi mo na ba na siya palangga? Nga nabatas mo ibilin ako dari nga isahan doon sa Pilipinas? Ayan, ti una agud mahibaran mong kamaturan. Hindi mo ako amay. Inablos ko lang ikaw. Nagpakasala ako sa iloy mo. Kaya ginpangabay ako sang imo lolo.
Wala pa mahibalaan nga nagabusong ng iloy mo. Napatay ang imo amay sa isa ka aksidente. Siya ang imo matuod nga amay. Kinpakasol kong imo iloy. Agod nga matagan ka sa ngalan. Para hindi ka magdako na wala sang kilalahon nga amay. Wala ka pa bala masugiri sina. Utod lang ako sa amay mo. Hindi ba tuod na? Amoy na matuod. Sige. Mauna na ako sa imo, Trent. Ato na siya. Ginbayaan niya ako. Nagbalik siya sa auto nila kamag sakay. Naglakap na sila. Mapauli na ako. Mabalik na ako sa auto ko. Arin sa lakyan ko. Mapauli na ako. Saragan ang pagpati ko sa sunod sa madamo ng mga tinuig. Wala gali ako ginabandonar sa nga akong amay. Patay na gali siya ugaling ako matawo. Nagkasakit ang ulo ko sa nabatian ko kay Papa. Nga hindi ko man gali amay. May salakyan ako mga sugata. Hindi! Ari gali ako dari gihapon sa garden nga ginapungkuan ko. Kag hindi ko manikawan ang magpanumdum sa nagligad. May babae nga nagatindog sa ako na tubang. Jade? Nagahibi siya. Samtang nagatulog sa akon. Nabatyagan ko nga gusto ko siya hakson. Gusto kong ihambal sa iyang masakit nga nabatyagan ko. Paano? Wala ako sa ikasarang agud buhaton ini. Madugay ko sa kagindikawan. Agud nga hindi niya makita ang pag-antos ko. Hindi ko maluyag ang makita sa iyang kaluoy sa mga mata niya. Maayo pa nga ako na lang ang magpalayo. Sang sa matukiban sini ang makaluloy ko nga sitwasyon. Hindi ka maghalin, Trent. Pabayi ako nga hakson ko ikaw. Nakahibalo ako, Trent. Na hindi mo ako mabatian. Apang hindi bali. Luyag ko nga ihambal mo. Ang gusto ko nga mabatian, Trent. Diyos ko. Nakita kong pagbukas ang iya mga bibig. Apang wala ko sa minabatian. Diyos ko. Itugot mga mabatian ko siya. Bisan isa lang ka segundo. Luyag ko nga mabatian ang tingog niya. Bisan makadali lang. Nakabati ako sa jutay nga hagong. Mahal ko ikaw, Trent. Sorry. Kung wala ko dahil ma-realize nga hindi lang galit best friend ang paggabi ko sa imo. Nabatian mo bala ako, Trent? I love you. Kung sino man ang alien nga maluyag sa imo, isiling mo sa iya nga hindi ako maluyag nga maghalin ka, Trent. Buhaton ko ang tanan nga ari ka permi sa akon luyo. Hindi. Nadula naman ang tigog niya sa palabatinan ko. Pero sige ang pagbuka sa mga bibig niya. Apang wala ko sang tingog ang mabatian. Hindi ko siya mahambal pagod. Bisa na akong kaugalingon.
Ang akong kaugalingon nga tingog, hindi ko mabatian. Naghangop ako sa buot mo sa ingon, Trent. Makabati ka man o kung hindi. Hindi ako magkataka sa pagsiling sa imo. Nga panangga ko ikaw, Trent. Bungol ka man o kung hindi. Ato si Trent. Nagatanaw naman siya sa baybayon. Isa ka bulan na matapos ang operasyon niya. Kagwala gid ini nagdaog. Hindi siya gihapon makabati. Pero may best man nga makabati siya. Kag may best man nga hindi siya makabati. Gani kinahanglan niya ang hearing aid. Mapalapit ako sa iya. Boss, babalik na kami sa balay. Sugaton kami din ni Jet. Nagpaligid lang anay kami din sa beach resort. Agad nga makahaklo kami sa preska nga hangin. Katahong sang hampas sa mga balod sa higad sa baybayon. Sa mga bato. Makita ko bisan hindi ko mabatian. Nabatyagan ko. May naghako sa akon. Jade? Nalimtan mo naman balang hearing aid mo? Aapi-api, kaisuksok ko ina sa dulunggan mo. Oh, ara na. Nakabati ka na bala? Oo, nakabati na ako. Trent, gusto ko nga makahibalo ka. Gusto ko nga makahibalo ka, pero may sakit ka, Trent. May sakit ka man o kun wala. Normal ka man o kun hindi. Tawo ka man o kun alien. Ikaw gihapon ang nagaisahanon nga best friend ko, Trent. Nga nagaabot perme sa tiyon nga kinahanglan ko. Okay? Okay. Ever seen the sun go down above you? Ever had your dreams come crashing on you? Ever heard a bad thing said about you? Ever felt so low? Ever had somebody burn and hurt you? Ever had someone blame something on you? Ever wanted something so bad you can't seem to have? But what if I told you that all of these were meant to be? And what if they happened just to set you free? You're unlimited, you were meant to win. It's inside of you, just a faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud, 'cause tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. Never let some empty words unhinge you. Never make excuses just because you tried your best and you failed. Another chance will come. Others envy those who try to make it. Never let someone say you're not worth it. Never give them time, they don't deserve it. Don't deserve a thing. But what if I told you that all of these were meant to be? And what if they happened just to make you see that you're unlimited, you were meant to win. It's inside of you, just a faith within. You're
Humat nga nagabalik ang palamatin-an ni Trent. Bisan nga panalagsahon nga nagabalik ang iya nga pagkabungol sini. Apang nagsiling ang doktor nga may dako nga paglaom nga magbalik ang palamatin-an ni Trent. Basta padayunon lang niya ang pagsuksok sang hearing aid. Nagpakasal kami ni Trent. Kag nag-abot ang iba niya nga himata nga halin sa Korea. Kag subong, didto ako naga-istar sa daan nga balay nanday Trent. Kaupod ko ang akon iloy. Ang akon duha naman kautod nga lalaki sa balay nagpabilin. Kag sang nakapangasawa sinong Jet, nagsaylo naman siya sa amon. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtob sa liwat Dear Diary, Jed. Amuyad to ang matahong nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong!